Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguno nga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag gani na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Duha ka mga pulis nga na-assign sa Bacolod gin-relieve bangod sang kailabtanan sa illegal gambling. Malapit 3 milyones pesos nga balor sang shabu nakuha sa bypass operation sa Barangay Tangub sa Bacolod. Minor de edad nga ginaligar ng awat kable na sapwan patay sa ibabaw sang poste. Dry run sang Egypt sa Kabug, ginapaabot nga mga suguran sang Egypt manufacturer. Kag sa good vibes, baligo naman ta sa suba sa tripping ni Ruming. Kag isa ka 22 anyos nga mangunguma nagainganyo sa mga hubines nga manguma sa baganihan. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pamunuan sang e-jeepney manufacturing company ang nagalaom nga madayon ang dry run sa Barangay Kabug sa Bacolod City sa tunga sang pagpamalabag man sang toda. Nangin masulhay na ang pagbiyahe sang apat ka mga electric jeepney nga gintalana sang Bacolod LGU para sa 5-day dry run sang Barangay Vista Alegre, Pakad to Burgos nga ruta. Ang ginaplano nga manginuna nga green route sa pungsod ang suportado sang Jiangsu Fonshen New Energy Power Corporation nga mo ang nagpahulam sa mga Egypt para matun-an sang syudad ang pagtukod sang duga nga duha ka mga ruta. Ginapaabot ni Robert Serrada, ang Chief Operations Officer sang manufacturing firm, nga masuguran ang duga nga dry run sa Barangay Kabug sa pagpati nga kun mangin operational na ang mga green routes dako ang mabulig sini sa bahin sang kampanya sa pag-amlig sa palibot. Kasubong sang una kuntani nga adlaw sang dry run sa Barangay Vista Alegre, ginbalabagan sa mga tricycle drivers and operators ang pagbiyahe sang Egypt sa Barangay Kabug, amo nga ginpaiway anay ni Mayor Albi Benitez ang pagpatigayon sang dry run. Pero sang Miyerkules sang hapon, nagnegosyar ang alkalde sa mga tiglawas sang toda sa Barangay Vista Alegre, resulta nga natigayon ang 5-day dry run. This is a developmental route po. And ini nga route, amo naging tawag nila green lane or green route. Gusto ni Mayor Albi, nga ito matamak lang ma-modernize ka, but we go electric. One of the advantages is cleaner air for Bacolod City. Kaya zero carbon emission dahil sa pwede tamutso, wala ni engine, so zero carbon emission. Sa number 9, Regional Director sang Philippine National Police nagpaandam sa kapulisan nga hindi mag-entra sa destabilization. Ginpaandaman ni Police Regional Office 6 Director, Police Brigadier General Jack Wangki ang mga pulis sa iya paginunanon sa ila nga hindi mag-entra sa kun ano nga destabilization batok sa Marcos administration. Suno kay Wangki, may mga nagalapta nga istorya parte diri, pero nagapati siya nga professional ang mga pulis sa Negros Occidental kag Bacolod, gani hindi sila makigbahin sa kun anuman nga lihok para sa pagtumba sang gobyerno. Para sa regional plan ng loyalty check sa mga pulis kay tampad sila sa gobyerno. Wala man siya sa nakita nga problema sa pagpalakad sa gobyerno, gani ginirespeto nila ang konstitusyon sang Pilipinas. When you have taken that oath, talagang respeto talaga natin naman, at we have said that we are going to protect or respect our constitution. So let's remain always as a professional organization. Huwag nating i-entertain yung mga ganong mga stories about destabilization. Sa number 8, Governor Eugenio Jose Lacson ang magapadulong sa Indonesia sa madason nga semana para mangin isa sa mga speaker sa World Water Forum.
Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, sa Mayo 20, magapadulong sa Bali, Indonesia si Lacson kag magabalik sa probinsya sa Mayo 23. Ginimbitar sang USAID si Lacson bilang isa sa mga resource speakers sa World Water Forum nga pagatambungan sang iban nga pungsod. Magahambal si Lacson angot sa governance initiative may kangtanan sa water resource utilization planning, lakip na diri ang bulk water project. He was invited by USAID to speak about our governance initiative in terms of water resource utilization planning and our bulk water project that is supposed to be bid this June 27, so that other LGUs or other nations can also learn. No, may mga ibang countries willing to look at the best practice of Negros Occidental, no, Africa, kadto, no, to look at that, no. Sa number 7, malapit sa 3 milyones pesos nga balor sang shabu nakuha sa maglivin sa ginpatigan nga bypass operation sang kapulisan kag PIDEA sa Barangay Tangub sa Bacolod. Binulto nga shabu ang nakuha sa mag-live-in partner nga mga high-value individual sa Block 3, Lot 5, Camellia, Bacolod South sa Circumferential Road, Barangay Tangub, Syudad sa Bacolod. Ang mga nadakpan, ginkilala nga Sunday Richard Monton, 42 anyos, kag ang iyang live-in nga si Jenimar Garcia. Pagi sa ginpatigan nga drug bypass operation sang Regional Drug Enforcement Unit sang Police Regional Office 6 kag PIDEA Region 6, kaupod man ang Police Station 8 sang Bacolod. Nakuha sa mga suspect ang 3 ka mga heat-sealed transparent plastic sachet sang shabu, 4 ka mga bulto sang shabu, kag 13,000 pesos nga kwarta, pati ng mga personal nga kagamitan. Nagabugat sang 420 grams ang illegal nga droga, kagining nagabalor sang 2,856,000 pesos. Sa karon detained sa Police Station 8 ang mag-live-in. Sa number 6, menor de edad nga ginaalagar ng awat sang kable sang telco ang nasapwan patay sa ibabaw sang poste. Nagatiskog na ang lawas ng isa ka 15 anyos nga lalaki sa maabtan sang katapos ang DRRMO nga yara sa ibabaw sang poste sa Barangay Zone 2 sa Cadiz City kainas ang kaagahon. Ang rescue team ang ginakinahanglan pa nga maggamit sang boom truck para makuha ang nasabit nga lawas ng biktima. Hindi pa mapatod sang katapos ang Cadiz City Police Office kung nagtuyo ang menor de edad nga mangutod sang kable sang telco. Natungod sang insidente, pila sa mga residente nga malapit sa lugar ang temporaryo nga nawad-an sang supply sang kuryente. Nadala siya sang rescue team sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 5, tigayo na nga nakakuha ang probinsya sa nga rono ko ng resolution of no objection sa mga LGU para sa bulk water project magluwas na lamang sa Silay City. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, sumalin sa Manapla, Victoria City, Ibi Magalona, Talisay, kag Bacolod, may rono na nga nakuha ang probinsya para sa 1.2 billion pesos nga bulk water project. Sunod kay Diaz, siyang direkta nga nagapakig-angot sa City Mayor's Office ang Silay angot sa documentary requirements. Ang kinahanglanon na lang nila ang rono nga ang naga-issue ang konseho. Kahapon, may 2 ka konsehal sang Silay ang nakigsapol na sa iya. Nagapaninduga ng Silay SP nga ang probinsya ang magakuha sang supply sang tubig gikan sa suba sakop sang Silay. Sunod kay Diaz, ang tubig ang wala ginapanagiyahan sa isa ka LGU. Gina-govern ini sang national government. Dugang pa niya nga ang pagagamiton nga tubig para sa bulk water project ang unsubscribe kung ang yadtong available lamang nga tubig base man sa pagtugot sang National Water Resources Board. Isa sa mga intake sites ug water treatment sites sa proposed bulk water project ang yara sa Gimbalaon sa Silay kag ang isa sa Malogo sa Ibi Magalona. Ang problema, hindi technical suno kay Diaz, kundi may 3 ka mga faction nga hindi makahilisugot sa paghatag sang rono. Kung taning tubig suno sa iya, wala na nasakop sa politika. Samtang ang Aboitiz Group, nga isa sa 11 ka interesado nga bidder, ang nag-back out na. Sa June 27, natala na ang bidding. Actually, kung hindi man niya problema naton is technical, no? Something else. It's
the composition. Medyo tatlo ka factions that cannot really agree whether or not to give the Rono to the province or itatag nila. No? Ang ako niya nga point is, water should be above politics. No? It is a basic need and a basic right of every Silaynon, of every Negrosanon. And all of us, no, should be one in supporting our backwater Are you policy. saying political problema sa political Hindi nila maaprubahan sa sanggunian. Ang Rono, sir. Yes, ang Rono. Amo na lang na. No? Ang iba yan nga bagay may Rono, ang backwater wala. No? Now ang mga industries dira, ang mga central, we will not be taking away water that is already given to them based on their water permits. Ang unsubscribe gani ang aton. Sa number 4, pagpapili bilang kongresista o kung magpahuway sa politika, kabahin sa mga options ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Karon pa lang nagadamo na ang imbitasyon kay Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran kag ang mga nagapamangkot man sa iya nga mangin plano sa 2025 elections. Suno sa iya nagapanguna niya nga option amo ang magpahuway sa politika sa tiun nga matapos na ang iya nga termino bilang vice-alkalde. Pero iya man ginsiling nga nalakip sa iya nga option ang magpapili bilang kongresista o kung magbalik sa pagpapili bilang konsehal sang syudad. Si Familiaran karon kabahin na sang hinuhugpong nga puwersa sang Asenso Bacolod. Nangina anay kaalyado siya ni Mayor Evelio Leonardia nga karon balantayan man ang posible pagbalik sa politika. So, pwede ko ka pahuway, pwede mo ko ka konsihal, pwede mo ko ka mayor, pwede mo ko ka congressman. Pero pahuway ang first option. Sa number 3, price freeze sa basic commodities ang ginapatuman sa karon sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga nagdeklarar sang state of calamity tuga sa El Nino phenomenon. Sunod sa Department of Trade and Industry nalakip sa mga LGU nga mayara sa ginapatuman nga price freeze among San Enrique, Cabangcalan City kag Valladolid. Sunod kay Lina Joy Cardinal ang pamuno sang DTI sa Negros Occidental, si Senta Kaadlaw ginapatuman ang price freeze humalin sa ginpatuman ng deklarasyon sang state of calamity. Nagakasuyran nga may price freeze sa San Enrique humalin Abril 8 hasta June 7 sa Cabangcalan City, April 18 to June 17 kag May 1 tubtub June 30 naman sa Valladolid. Adlaw-adlaw ang monitoring nga ginapatuman sa pagpasiguro nga ini ang ginapatuman. Wala pa nalakip ang San Carlos City bangod wala pa man makabato ng DTI sang kopya sang deklarasyon. 60 days na siya from the day of the issuance of the declaration according sa Price Act of the Philippines provision na 60 days price freeze unless i-lift ang declaration. Basic commodities nang gina-freeze, no? Ang amon sa DTI, basic commodities lang na tilalang items, mga ordinary, di lang yung napakal sa ordinary consumers. Sardinas, noodles, na. Pero in general, ang basic commodities na sa Negros nagagiho. Kundo basic, wala man gid. Wala man, kaya usually, ang aton mga known brands, may mga suggested retail prices na sila. So wala, bisan sa ordinary situation, wala na nagbabalaan mo na gina-regulate man sila pang competition nila. Status quo ang panawagan sa mga traditional jeepney driver sa pihak sang pagkabig sa ila nga kolorum.
Wala anay nagprotesta sa dala ng katapos ang Cabacod Negros Transport Coalition. Sa Bailo, nagpadulong sila sa talatapan sa Land Transportation Office. Agud mag-apela nga tagaan na konsiderasyon ng ila padayon nga pagbiyahe sa ilang mga traditional nga jeepney. Inibisan ginakabig na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga kolorum ang mga traditional jeepney unit nga wala nagpaidalom sa franchise consolidation. Sa paghinunanon sa grupo kay anay LTFRB6 Regional Director Richard Osmeña kag Vice Mayor Elcid Familiaran ila ginhinyo nga mapabilin anay ang status quo bisan pa nagtakop na ang deadline para sa application sa franchise consolidation sa nagligad nga Abril 30. Ginsiling ni Lilian Sembrano, ang presidente sang KNETCO, nga kuntani tugutan ang status quo samtang ginasugura na ang ginapanawagan nila nga congressional inquiry angot sa ginapatuman nga jeepney modernization program. Si Vice Mayor Familiaran amusadto ang personal nga nagpadala sang resolution sa Konseho agud ihinyo sa Kongreso kag Senado ang pag-review sang jeepney modernization program. Suportado sang Vice Alcalde ang panawagan sang grupo para sa isa ka status quo agud indi lubos nga maapektuhan ang palangabuhian sa mga apektado nga traditional jeepney drivers kag operators sa syudad. Tapos ko lang anay, padayon kami magbiyahe samtang gitsin pa namon sa Congress kag sa Senate ang amon nga mga legitimate issues kag mga problems nga diri sa Region 6 o sa Bacolod. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Duha ka mga pulis nga na-assign sa Bacolod kag isa sa Aklan ang ginpangkaka sa serbisyo bangod sa alegasyon nga nagabaton sang payola gikan sa illegal gambling. May report sa Romeo Subaldo. Gikumpirma ni Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Jack Wangki nga may 3 tanan ka mga pulis sa Western Visayas nga ginrelieve sa ila pwesto matapos ang alegasyon nga nagabaton sang payola gikan sa illegal gambling. Sunod sa kay Wangki, ang mga police personnel, mga police non-commissioned officers o PNCOs nga na-assign sa probinsya sa Aklan kag ang duha naman sa Bacolod City. Wala kuno anay giningadlan ang 3 samtang nagapadayon ang investigasyon. Going pa rin yung ating pagkalap ng ating investigator ng kasi ayaw din naman natin na just for those mere allegations ay isipin naman natin yung pamilya nila kung mapapatunayan na hindi naman pala totoo, di ba? So we're careful in conducting the investigation. Kaya nga hindi natin muna pinapangalanan. We're just saying na we're just sending a signal sa ibang mga kapulisan natin na we are doing our everything. We are putting pressure on them, especially yung mga nai-involved. Dugang pa sang Regional Director na assign sa karon ng 3 sa headquarters ng Police Regional Office 6 samtang nagapadayon ng investigasyon. Kung mapamatud-an, nga ibulbado gid man sila sa illegal gambling, pasakaan sila sang kaso sunod sa Regional Director. Nagpadulong kay nasangaga sa Negros Occidental Police Provincial Office Headquarters si Wangki para sa Talk to Men kag Command Conference. Ginpandaman niya ang mga pulis nga hindi magligoy kag serbisyuhan ang mga pumuluyo. Kagyari naman ang pabalo namon sa inyo nga pampa-good vibes sa sininga weekend. Nagapadayon sa gihapon ang mainit nga panahon, gani padayon man kita sa pagpangita sang mga suba nga pwede mapaliguan. Ini naman nga suba ang aton lagawon sa tripping ni Ruming sa Buwas. Kag isa ka youth leader, ginapabaskog ang diversified farming upod sa mga pamatanon nga mangunguma sa probinsya. Sa karon masobra sa 300 na ka mga young farmers nga nagaedad sa 13 anyos pasaka ang ila ginabuligan agud mapasiguro ang food security ilabi na sa mga rural areas. Aton siya kilalahon sa Baganihan sa Sunday.
Barbs na magituon no ligo sa mga suba karon nga tig-ilinit. Ilabi na nga kun libre bala ang entrance ya. Basta di ka mahambal ko lang suba is in sa sining nga tig-ilinit. Kag sa Baganihan, Barbs, isaya ka young entrepreneur kag isa man ka young leader. Kinatuy-tuyan niya yung mga kabataan agod nga mangin magasubli sa mga farmlands naton diri sa probinsya. Kagamuyad to na pulo ka mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!